Sang gamay pa ko sa simbahan sang Himamaylan, dito ko una nakita ang mga madre. Ang akon nga panulukan sa ila, mga boring gid sila nga taho, nga lain gid sila yakag ang ila nga pangabuhi. Daw kalayo gid sa kung ano ang normal nga pagpangabuhi ta. Dayon na hambak man sa akon kaugalingon nga siguro kung ga-star ko na upod sa ila. Manilao na lang ko kay ang akon ugrahon, pangamuyo na lang nga pangamuyo. Dayon, dira na lang gid maikot tanan-tanan nga kabuhi ko kag madula na kung ano ang mga buta nga ginakalipayan ko dire sa kalibutan. Isa ka adlaw nag-abot ko halin sa eskwelahan kag nakabatsyag ko sang gutom kay syempre wala man ko daan balon, wala ako kakaon. Dason nasubuan ko sang pag-abri ko sa kaldero nga nakita ko nga wala unod, nagsaka na lang ko kag napinsaran ko matulog na lang. Pero ang akon nga huna-huna gadalagan damdamo mo ako napinsaran nga nadumduman ko kung ano ang mga kabudlayan, kung pigado ka nga na-eskwela ka, ang mga bayo mo kinatagan lang nga wala ka balon, nga ginalakat mo lang pirme na kisa inaway pa ka mo tungod nga kapigado na gid. Kung kisa ga sulod man sa una ako nga katalaka na liwat-liwat na lang, amo na lang ni pirme san o pa man dito ko amat-amat nga naitsindihan kung ano ang kinatawag nila na kapigadohon. Nakita ko nga patay na tuod si Papa, yung tabunan na sa sang habol. Wala ko to sang gaagaw-agaw pa sa niya nga kabuhi kay hindi naman ko gusto nga ipatawag. Samtang nga kaagi ang mga adlaw nabatsagan ko nga budlay, hindi gali ko wala ako sa tatay gamay kulang. Ngayon, hindi ko naman ginagawa ko takong kaugalingon kung nga kapintano pa, nga kabata ko sa ako, nga kinanan nga wala na ko sa kamay. Daw, gibawa ko nga nung nag-ilusod mo ko kay kani ang mga iba niya tiod sa kabuhi ko nga gibusikan ko lang, gamit ko na lang upod ko sa Papa nga mapalipay kusa, nga magbubatsa siya nung walang kakusa. Nagundungan ko pa yun nga, saan masakit sa pilay kami na magamban siya nga mapa-hospital kami, magpaayos sa na dinilibit na kung mapa-hospital sa pero hindi sa kay Abalya. Nagibakal ko ng bilong tao na nang namon. Nagundungan ko sa tanan. Dito ko matamat nga nabatsagang ko ako ng tagpusoon
nalapulok sa sang paginusol, na napos sa sang talamakutanon, kag nakulbaan na gululi kay sugod sa mga adlaw. Wala na ko tatay. Sang nanaog na kami sa may Bangga Tumaro, kag nagsakay sa tricycle, nalipatan ko ang akon mga ginapaminsan kay samtang gaagi kami nakita ko nga kanmi nami sang palibot, kag ang hangin daw nagahambal sa akon nga may paglaom. Naglakat kami sang nakaabot na kami, kag natingala ko nga daw kalaba-laba gid sang ginalakat namon. Nakasiling ko sa ilang dako gid ba dayon. Nakalabot na kami sa gate. Dito ko na basahan ang ilang motto na a child redeemed is a generation saved. Kag samtang gadoorbell sila, sigiliwat liwat sa akon nga paminsaron ang motto. Wala o kabalo ko nga sa pagsulod na namon, kag limbayaan ako nila, hambal nila nga mapungko lang ko na sa sala, hulpon ko si Sister Alma, kag pagkadugay-dugay, nag-abot si Sister Alma. Sa dihang nakita na ako si Rachel nga naglingkod sa sala, nagpaabot sa ako. Ako siyang giabi-abi o nilingkod ko atubang niya. Nagpakilala ko sa iya ako si Sister Alma, ang ginaingon ni Sister Jennifer. Tapos ako siyang ipangutana og unsay akong pwedeng mahimo sa iya. So iyahang gisulti tanan niyang mga eksperyensya o iyahang kinahanglanon, ayang kinahanglan nga tabang. Sa dihang nagsulti siya, si Rachel naghilak. That time, ako pod, yung naminaw, murag motulo na pod akong luha. Before si Rachel, ni uli, ako siyang giingnan nga dili siya magkabalaka. Tungod kay ako, positibo kaayo ko, na nabati na ko nga ang community ug ang staff, dili gyud mo dili nga siya tabangan. Tungod kay nakita na ko nga, katong panahon na gyud, si Rachel kinahanglan gyud tabangan. Na nangian ko sa akon nga balatsagon pagkatapos ko istorya kay nabatsaga ko gid nga ginpamatian niya ko, kag naitsindihan niya ko, kag nalipay gid ko kay natapos namon nga pag-istorya nga ang mga pamangkot ko sa sugod-sugod daw nasabat gid siya, kag nagpuli namang kuliwat nga may talipay sa akong nga tagisuon. Damo gid nagbag-o sa akon nga kabuhi, sugod sang nag-star ko upod sa mga madre kag sa mga bata diri sa Holy Family Home. Una gid nga nagbag-o ang panulukan ko sa mga madre. Sala gito sa ang akon nga pagpati nga ang pag-star upod sa mga madre ng abnormal nga klase sang pangabuhi, kag boring gid katama
Dire una ko nakita ang mga madre nga gaupod hampang sa mga bata kag gaupod man obra sa sulod balay. Syempre nabalaan man sa mga upod ko sa eskwelahan nga ga-star ko sa madre, te daw naging nalipay ko nga daw naging inspirasyon ko para sa ila kag matudloan ko sila nga parte sa Ginoo nga bisan ang iban sa ila be wala gabasa sang Bible nga kasiling sila nga daw sa akon kuno makita nila nga tuod gid ang Dios. Grabe gid na nga kalipayan ang nabatsyagan ko, nakasiling ako nga la sinulam ako nyaman daw amo na balahaw. Kag nakita ko gid sa mga madre kung gaano sila kalipay nga ihatag nila ang ilang nga kabuhi sa Ginoo. Ang Dios nabatsyagan ko nga dire nagpakilala pagid siya liwat sa akon kag sa matag adlaw-adlaw ko nga pangabuhi nakabatsyagan ko gid siya kag gaka pamatud-an ko sa akon nga pangabuhi kung gaano siya kanami nakadumduman ko nga akon mga eksperyensya kag ginatudloan ko sa mga hitabo nga ato nga halin sang una pa wala na ko ginpabayan sang Ginoo gapalapit na sa sakon pero wala ko pa siya ginasapak. Nakita ko gid nga kung ano kamaayo ang Ginoo, wala gid ko ginpabayan, ginasabati gid akon nga pangamuyo, ginabuligan niya gid ko ilabi na sa akon nga pagtuon, ginagay gid ko sa kung ano man ang akon mga hilikoton kag wala gid ginapabayan ang akon mga pamilya, wala gid ko na dala sa malain, wala gid ko nagpalayo gid sa iya kag ginulong niya ko sa mayo nga dalan. Tungod sa iya nakilala ko ang mga sisters kag tungod sa iya nabalaan ko gid nga ang akon nga buwas damlag may maayo gid nga dangatan tungod nga ara gid siya sa akon bisan anduman ang akon nga himuon sa kabay pa nga sa kung ano man nga maagom ko sa akon nga kabuhi ang Ginoo gid siya gid ang maglorify.